Gabai ang mga tawo nga patuloy nga nagapakasala. Gabai ang mga balingag nga nagapawala. Gabai ang ungas nga ikaw ginabaligtad. Supni ang grasya para sila madudla. Palihog Ama, Jesus kag blessed name, ipataw ang ginatawag nga gaba, gapabulag-bulag nga hindi naman bulag, gapabungol-bungol nga hindi naman bungol, gapapiang-piang nga hindi naman piang. Gani, gabai sila, palihog lang, palihog lang, palihog lang. Salamat sa Diyos ko nga pamilya, gaba ang balos sa mga sala para maabansi ang ila pagmataro.